Masobra 2 ka tonelada nga basura nakuha sa suba sa barangay Cubayharo. Mga junk shop nga ginaaligar nagpanghaboy sa mga casing sang appliances. Investigaran sang Iloilo City LGU. Si John Sala nakatutok. Hindi nagikuno magwantahan ni Manang Bernadette ang baho sang basura nga nagatinumpok sa suba sa barangay Cubayharo malapit sa iya balay. Kainas ang aga nagpaninlo na kanong Iloilo City General Services Office kag City Environment and Natural Resources Office apang talulupang doon nga tuman kadamo pagyapon ang nabilin nga basura. Damo ang gusto ko lang matinluan nanda bala para nga daw katawhay lang sang pagi nada kay ang baho sang mga basura blang nga pulundo na kalain pa naimahuan. Sino kay Iloilo City GSO Head Engineer Neil Ravena naglabot sa 2.4 katonelada nga basura ang natipon sang GSO kag Senro personnel nga nagpaninlo sa lugar. Bangod mano-mano nga gipangkuha ang basura, wala gilayon matapos ang pagpaninlo. 4 ka truck ang gin-utilize kay ina so that ma-akomodar ang basura nga mahaul. So nag-provide man kita kaing para mahapos ang pagdala sa sagwa. Buwas liwat nga amat-amaton kuha ang nabilin pa nga mga basura. Kinatudlong ang ginaanod sa lugar ang mga basura sang tion nga naglabay ang Bagyo Verbena. Kalabanan sang nakuha nga basura ang mga parte sa mga guba nga appliances nga ginhaboy sa suba kag daanod sa lugar. Imbestigaran sa GSO kag Senro kung diin ini naghalin kag kun hungod nga ginhaboy sa suba. Pagkasapulo ng mga barangay official sa mga upstream barangays tuhoy diri. Mostly mga ni siya from scrap nga inkuha bala ang mga low value materials ang appliances which amo gining concern ta kay e-waste ni siya, special waste, so dapat way ni siya galabot sa bodies of water. We will investigate this. Upod kay Hans Tisharto, John Sana, 1 Western Visayas.